gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga CADER FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas gin pabaskog, mas gin pasangkad, kag mas gin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halid tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage.
CASAC Special Coverage, ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balati-an makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balati-an, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang hiko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot. Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Ang oras sa 88.1 Spirit FM, Philippine Standard Time, alas 5:05 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mayong hapon Banwa, Siyudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga mga tagpalamati. Sa 16 kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 kabaranggayan sa Siyudad sang Roxas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa may Chodoro Arsenas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz kag suman diri sa siyudad sang Roxas. Sa aton nga mga kalagad nga overseas Filipinos, nga padali nga nagasuporta kag nagatutok diri sa aton nga palatuntunan diri sa CASAC Special Coverage kag sa 88.1 Spirit FM. Kamusta ang aton nga mga kalagad? Kamusta ang miyembro sang 4-piece dyan? Sa mga kalagad naton nga nagapulo pa mahaw, nagapulo pa muyungko, nagapulo pa mungkaro,
kag nagapulo pangape. Ang iba nagapulo pangita na sang sulud-anon kung sang sura para karon sa gabi. Kabay pa, ngayara kita sa gihapon sa maayong nga kaimtangan mga kaalagad. Sa aton nga mga kauturan, nga naga-celebrate sang ila kadlawan subong happy birthday, especially sa akon nga gwapa nga manghod. Kaya level an, no? Inday An de la Rosa. Sa mga nagasaulog man sa ilang kaadlawan kag anniversary, mansary, daysary, no pada nga sari-sari inyo ginasaulog. Kabay pa no nga mabaton gid naton sa gihapon ang madamo nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Sa mga gusto dira no, magpanamyaw, magpalabot sang mga mensahe kon impormasyon, i-comment lang sa ating comment section sa Facebook Live o kung i-text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. Welcome mga kalagad diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage para sa ano na gani? Martes nga edisyon. Agosto 3, 2021. Kag sa pangalanan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton station manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kaupod sa alagad Ramilin Buday, kagalagad Ian Dapulasa. Ang kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pag-serbisyo sa tao. Ini naman sa alagad Real de la Rosa. Hope din nyo kitaban madri sa aton nga pangalagad sa CASAC Special Coverage. Kagano bala mga balantayan nga balita nga aton pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Kag sa aton nga pangulong dinalhan, dahil lang wala pa pagaling na download. Sa balita lokal, Memorandum of Agreement na tuoy sa dugang nga bulig pinansyal para sa pagpaospital sa Capiz, pirmado na. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Samtang Roxas City Anti-COVID-19 Task Force nagsinapol, agud pasangkaron ang tikang sa pagpakigbato sa makatalagam nga balati-an. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balita Regional, hard lockdown iga-implementar sa nabagatnan nga porsyon sang Siyudad sang Iloilo, samtang Siyudad sang Bacolod, maga-require sang RT-PCR test sa mga byahero gikan sa Panay Island. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Kag balita national, pila ka mga pagsulundan angot sa pagpahamtang sang National Capital Region sa ECQ, gin-athag sang isa ka opisyal, samtang Cebu City Acting Mayor nagapanawagan sa dugang nga mga health workers para sa syudad. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Amaya tupanwa mga balantayan nga balita nga aton pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage. Apang bago ina aton anay kaon ang lakad sang panahon. CADER FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauling datos sang DOST Pag-asa. Ang southwest monsoon among nagapekto sa bilog nga bahin sang pungsod. Samtang alas 3 kainan sang hapon, ang low pressure area kon LPA ginabuluban tabas sa available nga data yara sa 580 km northeast sang Itbayat, Batanes. Samtang sa forecast weather condition, ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Group of Islands, Abra, Apayao, Benguet, Zambales, kag Bataan maka-eksperyensya sang monsoon rains. Tugas sa gihapon sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbaa kag landslides, ilabi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Samtang Metro Manila, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro,
Oriental Mindoro, Palawan, kag iban pa nga porsyon sa Cordillera Administrative Region, Subuman, Cagayan Valley, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan, samtang tuga ini sang southwest monsoon. May posibilidad naman sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Ban nga bahin sang pungsod Pilipinas, lakip na mga kalagad ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya sang may paggulgalom nga kalangitan, nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagog kag pagpaglata. Tuga ini sa gihapon sang southwest monsoon. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water conditions sang pag-asa, ang Luzon kag Visayas maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin from southwest. Samtang coastal water, kasarangan tubtub sa mabaskog 1.2 to 4 meters ang balod. Mindanao, makanay tubtub kasarangan. Samtang ang makanay tubtub kasarangan ang huyop sang hangin from southwest. Samtang ang coastal water, makanay tubtub kasarangan 0.6 to 2.1 meters ang balod. Pinakamainit nga temperatura nga nabalag subong adlaw 31 degrees Celsius, ala 1:50 kainas ang hapon. Pinakamalamig nga temperatura 26 degrees Celsius, ala 5:30 kainas ang aga. Sunrise alas 5:40 sa buwas sang aga, samtang sunset alas 6:25 karon sa gabi. CADER FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita natuy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sugman diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz kag Siyudad sang Roxas. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakauli nga datos sang worldometers. Ang bilog nga kalibutan nakabalhag na sang 199,652,102 confirmed cases. Sa mga sambitan nga numero 4,250,289 ang mga nagtaliwan, samtang 180,134,655 ang mga nag-ayo. Diri naman sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakauli nga datos sang Department of Health Philippines, may dugang nga 6,839 ka mga panibagong kaso ng COVID-19 sa buong adlaw. Sa din mayara man sang 6,337 ka mga dugang nga numero sang nag-ayo, kag 48 ang mga nagtaliwan. Sa kabugusan ng Pilipinas, nakapagkit na sang 1,612,541 ka mga kumpirmadong kaso ng COVID-19. Samtang porsyento sa mga aktibo nga kaso, 3.9%, kon 63,137. Porsyento sa mga nag-ayo, 94.3%, kon 1,521,263. Porsyento sa mga nagtaliwan, 1.75%, kon kabugusan nga 28,141. Samtang sa Western Visayas, may 960 ka mga dugang nga kaso ng COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Sa karon ang Region 6 nakapagkit na sang 86,408 ka mga kumpirmado nga kaso ng COVID-19. Sa diin ang mga nagapabiling aktibo yara sa 10,487. Pag sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso, ang asymptomatic 50.15%. Samtang mild 43.49%, moderate 3.58%, severe 2.65%, kag critical 0.13%. Samtang diri naman sa aton sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakauli nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may dugang kung wala sang panibag-o nga kaso sang COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sandig sa pinakauli nga datos sang Capiz Provincial Health Office, sa din ang total confirmed cases nga nabalhag sa Capiz ang naglapot na sa 5,416.
Porsyento sa aktibo nga kaso 6.63% o kon kabugsan nga 359. Porsyento sa mga nag-ayo 88.2 o kon 88.02%. Kon kabugsan nga 4,767. Porsyento sa mga nagtaliwan 5.35%. Kon kabugsan nga 290. Kag ang report naman diri sa Siyudad sang Roxas aton pagakuhaon ina sa detalye sang mga nakilinyada nga balita diri sa aton nga pag-alagad. Oras naton sa 88.1 CADER FM Philippine Standard Time, alas 5:18 sa hapon. Kag ang detalye sang aton mga headlines aton pagapanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalo. Standby. Niagi sini mahatagan man sang kahigayon. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balati-an makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balati-an, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balati-an nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kung magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag Alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Spirit FM, alas 5:23 sa hapon.
CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage kaupanin sa gihapon alagad Real de la Rosa. Kag sa karon sa paghatag na sang detalye sang aton mga nakalinyada nga mga balita diri sa CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa labing una nga balita lokal, Memorandum of Agreement natoy sa dugang nga bulig pinansyal para sa pagpaospital sa Capiz, pirmado na. Para sa pagtatagkaunan sa balita, yara sa line number 4, si Alagad Maria Rica May Pablo. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Pirmado na sa mga tlatapan sa Philippine Charity Sweepstakes Office kag Roxas Memorial Provincial Hospital ang Memorandum of Agreement nga maghahatag sang dugang nga pinansyal sa hospitalization sang tagsa ka Capiz kahapon nga adlaw. Sandig sinasambit nga MOA sa diin gipapag-on sa Republic Act No. 1169 nga ang PCSO ang mangin principal government agency para magpangita kag maghatag sang pundo para sa mga health programs, medical assistance, services kag charities ng gobyerno national. Samtang pagpatigayon naman sa Malasakit Center ang paghatag sa medical assistance ng PCSO sa mga pigado ng mga pasyente nga wala sang kasarang mabayad sang ilabil sa mga pampubliko nga ospital. Dugang pa diri, nalakip man ang pag-establistar sa PCSO desk sa Malasakit Center sang RMPH agud mas madasig maka-access ang pumuluyo sa pagpangayo sang bulig. Samtang nagapati si Governor Esteban Evan Contreras nga pinaagi sini mas madamo ang kapisno na makabaton sang ayuda kag bulig sang gobyerno ilabi na sa mga pasyente nga yara sa ospital. Iniisa man ka pamaagi sang gobernador kag sang natungdan nga mga ahensya kag dalatapan nga mapaayo ang sistema tuhoy sa kaayong lawas sa mga kapisno. Sa diin nalakip man sa 6K plus 2 agenda sang gobernador. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo. Ini si Maria Rica May D. Pablo, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamogig nga salamat alagad Maria Rica May Pablo sa gindulong report diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang nga balita. Roxas City Anti-COVID-19 Task Force nagsinapol agud pasangkaron ang tikang sa pagpakigbato sa makatalagam nga balati-an. Para sa pagkatagkaunan sa nga balita, ihara sa line number 5 si alagad Maria Jean Balgos. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Isa ka sinapol naging patawag ni Roxas City Mayor Ronnie Dadivas sa mga katapos ang City Health Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, kag tanan nga nagabugo sa Roxas City Anti-COVID-19 Command Center. Kahapon nga adlaw may kaangtanan sa padayon nga pagtaas sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Tupiko sang nasambit nga pagsinapol ang paghatag sang pagtamod sa preparasyon sang gobyerno lokal sa mga nagataas nga kaso sang makamalatay nga balatian sa syudad kag sa mga kaiping nga mga probinsya. Suno kay Dadivas, kinahanglan man preparado sa tanan nga posible matabo may kaangtanan sa COVID-19 kag magdihon sang pamaagi agud sarang naton ini atubangon kag malampuwasan. Sa pinakauli nga datos sang City Health Office, wala sang na-record nga bago nga kaso kahapon nga adlaw, apang yara na sa 197 ang mga aktibo nga kaso, 2,339 naman ang mga nag-ayo, 118 ang mga nagtiliwan, o kung kabugusan nga 2,694 ka makumpirmado nga kaso sa makatalagam nga sakit. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, Maria Jean Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat alagad mo. Maria Jean Balgos sa ginawang report diri sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang nga balita, hard lockdown iga-implementar sa nabagatnan nga porsyon sang siyudad sang Iloilo.
Para sa paghatag detalye sinang abrita, yara sa line number 4 si Alagad John Kenneth Fabrigara. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maga-implementar sa masugot nga quarantine o kun hard lockdown ang nabagatnan nga porsyon sang syudad sang Iloilo bilang dugang nga tikang agud nga mapunggan ng paglapta sa makalaton nga COVID-19 Delta variant sumugod Agosto 8. Suno kay Mayor Gerard Treñas, ang nasambit nga aktibidad ang kabahin sa preparasyon para sa mga ospital sa posibleng nga surge sa mga kaso sang Delta variant. Dugang pa sa alkalde, hindi siniluyag nga matabo ang ginaeksperyensyahan sang Antique kag Cebu bangod sa nasambit nga variant. Sa ginpagguha nga executive order ni Treñas, ginrekomenda sang Iloilo City COVID team ang border restrictions bangod sa nahibaluan nga isa sa pinakadako nga rason sa pagtaas ang kaso kag pagpahamtang sa syudad sa ECQ amo ang biyahe sa mga tawo nga nagagwa kag pasulod sa Iloilo. Samtang ginpahayag sini nga wala ini sang ihibalo sa mga preparasyon nga ginaubra sang provincial government, apang ginpasiguro sini nga nagabuligay sila ni Governor Arthur Defensor Jr. agod nga maproteksyonan ang mga Ilonggo. Sa datos ng City Epidemiology and Surveillance Unit, ang syudad mayaras ang kabugusan nga 2,550 ka mga kaso sumugod Hulyo 1 tubtob 29, 2021 kag mayara naman sang daily average rate nga 88. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. John Kenneth Fabrigar, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat Alagad John Kenneth Fabrigar sa ginunong report diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang nga balita. Siyudad sang Bacolod maga-require sang RT-PCR test sa mga byahero gikan sa Panay Island. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad John Rafael Fabrigara. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Kinahanglan nga magpresentar sa negatibong nga RT-PCR test ang mga biyahero gikan sa Panay Island galuyag nga makasulod sa Bacolod santo sa bagong nga executive orders ng syudad. Sandig sa mando ehekutibo ni Mayor Evilio Lunardia, temporaryo nga ginadubilian ang leisure travel sa bilog nga Panay region kag syudad sa Bacolod. Ang mga biyahero sa Panay kaupo na ang authorized persons outside of residence o kon APOR pagatugutan nga makasulod sa syudad. Pananglit nga makapresentar ini isang negative RT-PCR test results sa hindi magnubo sa 72 ka oras bago ang pagabot sa syudad. Dugang pa kinahanglan man nga magdala ang mga biyahero sa mga masunod: online health declaration, Bacolod City COVID-19 contract tracing o kon backtrack system registration, Safe, Swift, and Smart Passage o kon S-Pass Travel Coordination Permit kag valid identification card. Samtang, magapabilin naman ang operasyon sa mga biyahe sa mga salakyan nga may dala nga mga importanteng kinahanglanon, mga cargoes kag delivery vehicles sa sulod sa Panay kag Bacolod apang kutob lamang sa 5 ka tawo ang dapat nga sakay sini. Napaandang naman sa Lunardia sa publiko sa mahimo matugang nga halis sang mas makalaton nga Delta variant sang COVID-19 nga sa karon amo ang nagapangabudlay sa pila ka mga bahin sa Panay Island kag sang Pilipinas. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat talaga John Rafael Fabrigar sa ginudong report diri sa aton nga pagpangalagad. Bago kita mga kalagad magkatos sa pagdulong sa isang balita national ato na basahon ang press release no nagikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development nga ginapagwa subong nga hapon August 3, 2021. The Department of Health Western Visayas Center for Health Development o kon DOH WVCHD reports today the detection of variants of concerns alpha and beta in the region. Meaning may report no nga nabaton ang DOH Region 6 natuhoy sa sining duwa ka mga variants mga kalagad ining alpha kag beta. Based sa result sang whole genome sequencing nga gin-release ang University of the Philippines Philippine Genome Center sang July 28, 2021, a total of 15 samples tested positive for alpha o kon B117 variant kag 23 samples
tested positive for beta akon B1.351 variant. 4 other samples with indicated addresses in Region 6 tested positive for the P.3 variant. The P.3 or Theta variant has been classified recently by the World Health Organization as a variant under alert for further monitoring because of its decrease and sporadic detection. The Alpha and Beta variants, however, are classified as variants of concerns due to its increased transmissibility. Of the 15 positive samples for Alpha variant, 7 were from Antique, 4 from Iloilo City, 2 from Iloilo Province, 1 from Capiz, and 1 from Negros Occidental. Meaning to say, may isa mga kalagad nga na-detect nga positive sa Alpha variant diri sa aton sa probinsya sa Capiz. For the P3 variant, 1 each were detected from Iloilo City, Bacolod City, Guimaras, and Iloilo Province. With these findings, the DOH Western Visayas CHD is working closely with the local government units and their health offices to complete the case profile of these identified local cases. Contact tracing will be conducted to include their first to third generation contacts, as well as backtracking to determine the possible source of infection. The current health status, including their vaccination status, is being verified. The public is advised to adhere to the minimum public health standards, such as wearing of face mask and face shield, physical distancing, regular washing of hands, ensuring that there is enough airflow when inside enclosed spaces, and if possible, to stay at home to prevent the risk of transmission. Vaccination against COVID-19 also offers additional layer of protection, and the eligible target population is highly encouraged to get vaccinated when the vaccine is made available to them. Approved for release, Adriano P. Subaan, MD, MPH, MCHN, CESO 4. Director 4 sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development, mga kalagad. So, amo to ha. Amo gani, masami naton diri nga pangabay sa aton nga makuturan sa gihapon, hindi kita magpakampante, no? Sa karon nagdamo na naman ang kaso sa COVID-19, hindi lang diri sa Capiz kundi sa bilog nga Pilipinas. Kag suno gani sa sining bag-o nga press release ang DOH Region 6, may isa no kautod naton ang nagpositibo sa Alpha variant sa COVID-19 nga mambal naton ti mas makalalaton kag mas makatalagam, mga kaalagad. So kinahanglan sa gihapon ang aton nga hugot nga paghalong, strikto nga pagsunod sa mga minimum public health protocol kag ang pagpabakuna, no? Kita diri sa Social Action Center tinagapasalamat gid sa liwat, no, sa Double Dragon Corporation o na company subong man sa Injap nga nagatingwa, no, nga makaupod kita sa mga mabakunahan, no, sa priority group nga mabakunahan. Sininagligad lamang nga mga inadlaw, no, kung sa diin nagasugod ang pagpangbakuna kag nakakuha na kita, no, sang first dose naton. Kag gina-encourage man naton ang aton mga kaalagad, mga kapisnon nga magpabakuna gid, no, magpalista, magparehistro kamo sa inyong mga BHERTS o kon BHW nga nagalibot sa inyong barangay, kag kun may schedule na kamo magkadto gid kamo. Now, may ara man nga gina-text kamo kay tungod gusto ibaluon, no, kung ano ang inyong mga comorbidities, no, ano inyong mga sakit existing, no, nga mga sakit, or ano inyong mga ginabatsyag sa karon. That is why kinahanglan nyo gid magsugid sang matuod, or nagpositive bala kamo sa COVID or nanging close contact kamo, kinahanglan nyo masugid sang matuod ina nga mga details kon impormasyon agud to nga may baluan man, no, sa aton mga doktor, sa aton mga nurses, sa aton nga mga health workers nga naga-facilitate sa vaccination program. And again, panawagan gid sa tanan nga maghalong kita kag sundon gid naton ang mga minimum public health protocols kag subong man ang magpabakuna. Oras naton sa CADER o sa Spirit FM, alas 5:37 sa hapon, sa dugang naton nga balita national, pila ka mga pagsulundan angod sa pagpahamtang sa National Capital Region sa Enhanced Community Quarantine
gin-athag sang isa ka opisyal. Para sa pagatag detalye sa nakabalita, yara sa line number 5, si Alagad John Kenneth Fabregar. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa pagpahamtang sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease sa Metro Manila, sa idalom sa pinaka-istrikto nga sahi isang lockdown sumugod Agosto 6 tubto 20, pila sa mga pinal nga implementasyon ang gin-athag sang Metro Manila Development Authority o kun MMDA. Sa pahayag ni MMDA Chair Ben-Hur Avalos sa isa ka press briefing sa palasyo, nging kasugtanan sang tanan ng mga Metro Manila Mayor nga ang curfew hours amo ang alas 8 sa gabi tubto alas 4 sa aga para sa National Capital Region nga magasugod sa Agosto 6. Samtang, magadepende naman sa mga local government units ang pag-implementar sang liquor ban sa diin pila sa mga maga-implementar sini ang Valenzuela, Mandaluyong, Parañaque, Pasay, Navotas, Pateros, Quezon City kag San Juan. Apang wala naman sang kaparehas nga pagsulundan sa mga lugar sa Makati, Taguig, Pasig kag Las Piñas. Dugang pa diri, ginpahayag man ni Department of the Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya nga pagatugutan naman nga makagwa sa ilang mga panimalay ang mga residente nga makapabakuna. Samtang, libre naman nga makasulod sa lugar ang mga cargo delivery vehicles kag iban pa nga mga salakyan apang kinahanglan nga mag-agi sa mga natalan na nga checkpoints. Alagad mo sa pagtukag pag-serbisyo, John Kenneth Fabregar, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat Alagad John Kenneth Fabregar sa ginunong report sa aton nga pag-alagad kag sa katapusan nga balita. Cebu City Acting Mayor nagapanawagan sa dugang nga mga health workers para sa siyudad. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Nagapanawagan sa publiko si Cebu City Acting Mayor Michael Rama sa dugang nga mga health workers sa syudad bangod sa nagataas nga kaso sa COVID-19. Sunod diri, 3 ka mga ospital sa Cebu City ang sa karon lunsay puno o napuno na bangod sa mga pasyente nga may COVID-19. Nagapanawagan ni sa mga health workers nga wala sang trabaho sa karon o nadulaan sang trabaho bangod man sa pandemya sa pag-volunteer sa syudad. Agud nga matap na ang pagtaas sang kaso sa mga makamalatay nga balati-an. Dugang pa ni Rama, magabukas man ang city government sang pila ka mga field hospitals. Agud maibanan ang numero sa mga pasyente nga nagakadto sa mga ospital sa syudad. Pagsunod diri paamtang ang mga nasambit nga pasilidad sa mga dako nga sports complex nga magabaton sa mga symptomatic, mild kag posible moderate cases. Sa datos sang syudad, mayara pa sang 1,947 ka mga active COVID-19 cases sa kabuusan nga syudad, samtang 31,003 ang total confirmed infections. Oras naton sa CADER FM Philippine Standard Time na 5:41 sa aton nga pag-pangalagad. Kagamuyad tong kaundan sa aton nga pag-balita subong adlaw sang Martes diri sa CASAC Special Coverage. Palagad at tiyempo diri sa aton nga pag-pangalagad sa tanan nga nagupod sa aton nga palatuntunan, madamo gid nga salamat. May ngapon sa kay Ma'am Luisita Corazo. Sumuman sa kay Pazel Fuentes kag kay Jen Fajardo. Salamat gid sa inyo nga pagtutok diri sa aton nga palatuntunan. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton nga program manager Father Francisco Pasalda Jr. Sa pangalan man sa aton nga station manager Reverend Father John Dave Balya, aton nga mga tactical director Alagad Miming Wego kag engineer RJ Borja. Tapos sa aton partner technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos kag Alagad Ian Dapulaza. By the way, sa mga kalagad naton bago kita magtakop may time pa man. Pahibalo ang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz nagapahibalo sang opening sang senior high school program.
TESDA accredited school, no tuition and miscellaneous fees, free laboratory toolkits kag uniform. Sa dugang nga impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makikangot sa St. Joseph Dakfok Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa liwat 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho sigurado. Samtang sa nagasugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala na sa admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ng enrollment online, magkatulang sa official Facebook page Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purísima o kung magtawag sa numero 6214192, local 106, smart 0920-953-4104. Sa liwat 0920-953-4104. Para sa Globe naman 0917-564-7505, 0917-564-7505. Para sa dugang nga impormasyon, mag-enroll na sa Purísima ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz sa pagbaton sa kalidad nga katolikong edukasyon. Madtamo gid nga salamat. Samtang sa mga nagapangita sang trabaho, ang Talk Station Roxas nagapangita sang online English tutor. Nagapangita kabla sang trabaho nga non-toxic ug friendly environment. Mangin kabahin sang online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives and benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave and a chance for promotion on higher incentives that you will enjoy. Qualifications with or without teaching experience, has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Benefits: basic salary plus incentives from 15,000 pesos to 25,000 pesos and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off. Full governmental benefits. You may send your resume through Facebook Messenger and they accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. Located at Capiz Government Business Center, room number 14, 3rd floor. Join them now at Talk Station Roxas. Alas 5:45 diri sa aton nga pag-alagad. Sa ngalan na lang ni Alagad May Durias, nanging kaupod nyo sa pag-alagad. Pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-serbisyo sa tao. Ini sa Alagad Real, Dala Rosa nga nagasining. Hindi importante kung gamay ka o kundako. Basta sa masakit ikaw lamang mapahilayo, kag basta yung pagtuo, hantop kids sa makako. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas! Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga CADER FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas gin pabaskog, mas gin pasangkad, kag mas gin pasanyog. Ini ang 88